pahuway na lang sa sulod sang puluyan, pagkauluugto, luto na sa mga pagkaon, preparasyon, pagkagabi, tipon-tipunan sang pamilya. No? Medianoche sa aton sini nga mga kauturan. Ti kamusta na? Puno-puno na? Sa mga may ara-ara ang bulsa, sigurado ako maayo-ayo ang ila sini nga plastar sa lamisa karon sa gabi. Ang daw medyo plopigado naton nga mga kauturan, bulo balik danyo man ha. Basi may sobra-sobra kamo, dulong-dulongi nyo man. Ang espiritu sa Paskwabo ang paghatagay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Diri kita anay sa aton observation report o pod kita sa aton patrol. Balita sa Karon patrol. nga aga updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, Merry Christmas. Merry Christmas action of friends sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Merry Christmas, no? Subong nga kagahon sa luyag magtambong sa Santos Camisa, magdalagid kampayong, no? Action of kay nag-ulan wala na madugay pero subong in effect medyo dabo-dabo na gid lamang. Basta ang dalanon sa siyudad sang Bacolod sa sininga kagahon while ang ibanta nga mga kauturan action Fred amat-amat naman sa pagpangilakaton although may mga dala na sila sang payong no sa sining tinion and subong sini action Fred ang Santos nga misa nag-umpisa na. Actually, ang misa diri action Fred sa San Sebastian Cathedral duhay 3:30 to 4:30 while ang ibanta nga mga kauturan sa sininga tinion ang mga nagabaligya medyo puto no kag ang iban pa medyo marusako man sa plastar sa sininga kagahon. Katapusan nga adlaw subong sang Misa de Gallo, no? Yes sir, no? Sakto action na Fred katapusan nga adlaw sang Misa de Gallo o kung Misa de Aguinaldo action na Fred kay kunti siyang kaadlaw daw novena mass, no? Subong nga adlaw ang katapusan. Pero sa pihak siniya action na Fred bisan nagdabu-dabu ang iba niya arigid niya sa likod mismo sa San Sebastian Cathedral sa pagtambong sining Santos nga misa. Arimandaria action na Fred magluwas diriya ariman ang mga kapulisan sa nga police station number 1 nga para sa ila sining ligtas kapaskuhan may araman sila diriya nga command post, no? Magluwas diri may arimandaria action na Fred sa ato sining mga kauturan nga mga traffic enforcers sa atubang mismo sang San Sebastian Cathedral. Kag of course, mga baligya nga mga bulak nga mahimo ihalad nila sa Santos Gambisa. Kag iban pa diri. Kumusta hon tabi makadali lang action na Fred? Ang baligya sang mga puto sa sining tinion. Kag kung kamusta humalin pa sang nagligad to marusako naman sila sa pag-preparar. Ma'am, kamusta ang baligyan ay takaron sang puto niyo, ma'am? Okay lang. Bingka man nino? Bingka. Bingka. Magluwas. At pila na subong baligyan ita? Magyapon na. So, ma'am, ika-siyam na ni kaadlaw sa Misa de Gallo. Kamusta ang baligyan na ita? Nakabawi na gisupunan, ma'am? Doon nakabawi man galing kitik siya mo, simpo, subong inulan. Daw, okay man gyapon, banta lang gyapon sa baligya. Sige, agwanta gyapon. Pero at least, maayo na yun kay may pagpasko na sa ginansya. Oo. Nakatipo na. Natipon gamay man Sige ma'am, thank you gid. Si Sir Gani, bisan gani ang isang taho. Taho ni Sir, no? Gasinggit niya kagahon taho. Galapay ni siya sa aton sa Action Radio kumusta ba lagi ito sa buong taho, pre? Okay man, sir. So, makabinta-binta gid man, sir. Makabinta-binta gid. Okay. May arantan sa pamaskwak sa mga kabataan. Oo, sir. Importante nga may income ta, sir. San Jose lang, sir. Yes, okay man gali action na Fred ang baligyan na yo.
mga tropa mga traffic enforcers ari man niya diri no sa sininga tinion action na friend. So far muni ang pila ka mga sitwasyon sa sininga kagahon kadungan sining katapusan nga misa sa Misa de Gallo kay ti kada kagahon ti karon sa gabi may araman santos nga misa patigayunon ang San Sebastian Cathedral action na friend. No? So for observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santos Plus Urban Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba, kape nga Bugina ini si aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. Kamusta ang iban gabarikotot pa matugnaw ang panahon ang bagyo subong perti no? Perti ka tugnaw diri sa aton ang huyop sa ngangin bangod sang low pressure area mabulubugnaw na. Pero ang pinakatugnaw gid nga bulan amo ang bulan sang Enero. Ti subong pa lang bangod sa pagkambyo sang klima dihamak na ang balatian trangkaso ubo sipon kag iban pa. Ekstra lang nga pagalong sa aton mga kauturan. Basta gani magkulokambyo ang panahon igo man na ang aton sini kalawasan. Luwas lang kon tuman ang man kabakod sa aton lawas nga daw mabudlay kita dutlan sining mga trangkaso ubo hilanat kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:14 na. Kamusta? Ang pamahaw baw karon sa gabi porte na ni ang preparasyon na makakaon naman tini salad, litson, manok lang. Kay kon litson baboy mahal man. Magluwas kon makasarang ka magbakal. Ang pinakanubo nga bilis ang litson subong guro city no? City mil. Ang pinakadako galangat initag 12,000. Porte manu 10,000. Bao porte nga presyo. Sang balo ka nga daw trademark ini siya sa mga okasyon. Nga kung may okasyon, kung may iplastar ka nga litson sa ibabaw sa lamisa, daw medyo nabilong ikaw sa mataas-taas nga strata sa pangabuhi. Ang aton niya kay imol kita, litson man kita, manok lang. No? Kaya mula na ang masarangan sa aton bulsa. Ang waragwagan sa Aksyon Radio, may mga pamaskwaman nga lulutuon para salad, para spaghetti, may pamaskwaman nga hamon. Makatilaw man kita hamon, no? Ang tanan nga empleyado sang Aksyon Radio Bacolod. So, masako-sako na. Gapahuay subong ang aton mga kauturan preparasyon nga pagbugtaw karon. Ako ya ginapananaw ko pagbugtaw himos dayon sang lulutuon. Kay man ang iba naton nga mga utod na galabot na gikan sa iban nga kapungsuran. May mga family reunion, may mga pagtinipon-tipon. Ang iba niya nga may sulusubra sa kinitaan gapadulong ini sa mga lugar, mga resort, kag iban pa. Iba nagapadulong sa iban nga kapungsuran sa pagsaksi sa Pasko, no? Nagapadulong sa mga matahom nga lugar upod ang pamilya. Pero pinakanami gidya sa sulod sang puluyan. Magtingob kamo bala? Nga ara kamo sa sulod sang puluyan, may mga reunion, gabi nuligay sa pagluto, bisan tag-jutay lang, basta may ginaluto. Ambot silingon, hindi na kinanglan gid nga damo-damo gid nga pagkaon ang maubos lang sang pamilya. Butang ko, may ginpaskwa sa inyong hamon, lutoon nyo. Kung duwa kabilog, ipreparar mo ang isa sa 31, may jutay ka nga salad. Amo na bla?
kung ano da ngay sulusampat mo sa inyo sini pagpulupungko, sulusugilanon, ulo enjoy, upod ang bugos nga pamilya. Amo na yan mo ang tradisyon sang mga Pinoy. Ang kumilik kani pahuway man ang voters registration suspendido man karon nga adlaw tubtob 26 of course ang mga empleyado sang kumilik mapulo pahuway manina. Sa sulod sa 24, 25, 26, tatlo ka adlaw nga pag-upod sa pamilya no sa masako nga trabaho. Pagbukas sang tuig 2023 balik kita. Mga ang pizza dos gani daw wala pagyapon opisina Balik kita guro pizza tres gid. Maayad-ayad gawaya ang bakasyon sa mga empleyado sa gobyerno. Pizza 30, 31, 1, 2. Baw, lawig nga bakasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na morning da kay Roming Estrabon Hidalanga, nagamonitor sa Barangay Talaban, Himamaylan. Advance Merry Christmas sa imo para buwas nga adlaw. Kay Chao Israbon, good morning. Sige, Merry Christmas kuno sa imo pamilya. Thank you, Gid. Kay Pelikula Calzado Susa, good morning. Gapamati kami sa inyo nag-live screening. Okay, areglado. Kay Doy Artor, good morning man. Kay May Flores Alcantara, Merry Christmas. Okay. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Dira kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni siya. Advance Merry Christmas para boss. Advance Happy New Year man. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Subuman kay Paririmias Arroyo. Kay Toto Raul Alibugas, dalawang galadlad nga napamahaw mo da. Kay Reuben Tampos Kagbab Francia, advance Merry Christmas para buwas nga adlaw. Kay classmate ko Efren Pompirada, Nets Alarcon, si pare Erning Hurilla gabugtaw na ni. Si paring Istoy Querido, kamusta ka? Kay pare Kenneth Pabon, advance Merry Christmas para buwas. Kay Nili Makiling, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaagahon. May man kay buwas nga adlaw Domingo, Pasko, bati ayad gawa no. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Uy, ang pamaskwa para sa job order ba pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos. Amo niya ang mga pamaskwa nga makabatyag daw Paskwa gid ang aton mga job order kag mga kontraktual nga empleyado sang gobyerno. Daw gapakitang gilas gid no si Presidente Bongbong Marcos. Puerte daw maayo ang pipila ka bulan nga pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos. Ang gina-question gilang ining Maharlika. Pero kung kwaon mo lang nila ang budget sa iban, hindi lang sa SSS kag GSIS, di wala gi ko yung problema. Hindi lang paghilabdan ang people's money, no problemo. Wala gid problema. Kaya kuting-kutingon pa nila pati ang pension fund sang aton sini mga kauturan. Tandugan nyo lang nag-iba na. Hindi lang niya ang kwarta sa mga pensyonado. Kaga ang magbaton pensyon pa sa palaabuton. Kay hindi na inyo kwarta. Iya sang tao ina. Ang mga board of director kag iban pa do may gana pa ya. Nga mag-upod. Respetuhan nyo man ang tao. Ngayon papungko kamo da. Ginasulduhan kamo sang tao. Pagkatapos ang pensyon nga mo nagilang paglaom sa pila naton ka mga utod. Daw ginaidiyahan nyo pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Hoy, Sabado subong,
wala kita libre nga medical check-up, wala kita libre nga konsultasyon, pero depende na sa management sang Life Extension Clinic kung magabukas sila karong nga adlaw pitsa 24. Pero kung magbukas sila, sigurado Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagkik ko kay basis ko nadala lagi kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako mangulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self.
nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay nga kaluyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga Time las 4:38 na, mabulubugnaw ang panahon, Shareline ang nag-aapekto sa Southern Luzon kag Visayas. Amihan naman ang nag-aapekto sa pila ka bahin sang Luzon. Ang Visayas kag Palawan upod na ang Kalayaan Islands may ara ini magalumon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan pagpanaguob bangod sang Shareline. Occidental Mindoro may ara man magulogal umon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Sa Bagyo iya porte na katugnaw sang panahon. Nagasulod na kita sa tigsilipon nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdon, Refuela, Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat Paskwa na ang survey sang Social Weather Station, 73% sang Pinoy nagalaom gid nga mangin malipayon ang ila Paskwa. Kabay pa nga ang aton mga utod may preparasyon gid tagsa ka lamisa. Ang Pinoya wala gadula paglaom mo. Ang Pinoya bisan agyan sa kun anuman nga kalamidad nagabangon. Amo na yang Pinoy. Te ang survey naga palayag 73% dako na nga porsyento sa kabilugan sa pungsod Pilipinas ang nagalaom nga mangin malipayon ang ila Paskwa buwas nga adlaw, no? Ang buot silingon may preparasyon. Ang buot silingon
may dawa-dawa gawa nga ibutang sa lamisa. May agaw-agawan ang mga kabataan. Amo mo lang ng kalipayan sa kabataan mo. Nga sa panahon sa Paskwa, matagaan mo sila sa Paskwa, may pakabit ang medyas kung gagmay pagapati pa na sila, kundi enjoy. Pagkatapos, manamit kapag kaon ang ibutang sa lamisa. Bisan na hindi giman malahalon pero nang daw kasaburoso lang tulukon bala. Nga para sa kabataan na daw gaigpat-igpat ang ila kalimutaw. May ara kada duha ka bilog nga mansanas, may pipila ka bilog na nga mga grapes, hindi lang damo gid. Nang may ibutang-butang ka lang sa lamisa bala. May ara kada salad nga jutay, may ara kada agin prito nga hamon jutay, amon na bala. Ang tajutay-jutay lang, wala matagid ikasarang niya mo, pero nang mag-enjoy lang bala ang kabataan. May ara kada ginausang-usang mang ginapukaw ini sila. Sa gabi patulugon temprano, pukawon sa gabi para mag-upod enjoy sa bilog nga pamilya. Ang iba nagasing along hasta makalabot alas 12, pagka alas 12 untatanay o tipon-tipon pagkaon. Kamusta? Ang aton mga kauturan, no? Kabay patuod nga ang survey mangin matuod nga 73% sa mga Pinoy mangin malipayon sa Paskwa buwas nga adlaw. Inapangamuyo ko gid ang inyo sini ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:49 na dira kay Julpa Caritatibo Morning. Tamya kuno Bindol Family Tilong Kulot Caritatibo, John Kagmamay sang Luna Street, La Paz, Iloilo. Kay Domingo Barniso, good morning, Kapita. Morning mandra kay Pili Ason Sima Renato Amar Barniso Family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Merry Christmas sa tanana nga nagamonitor sa Aksyon Radio. Kay Baby Jane de La Paz, good morning man. Watching from Barangay Singkang Airport, Purok Rosal, good morning. Sa kay Ashley Nicole, kagtanan man nga office mate ko sa UBSD Nutrition Office. Sige, sa BCGC. Merry Christmas. Kay Alex Montisa, morning, Peta. Oh, sige. Tabuk San Sebastian Cathedral. Samtang nagadugo ka mga tao sa sulod, monitor ko anay si mo. Baba. Kay Fernandez Eric, good morning man. Dira sa kay Dodge Dalida. Morning ko na. Kay Mario Dalida, kag kay Perla Dalida, kay Senica Mahilom. Kay Salvador Tanalion, good morning, Kapitan Niteb. Tamyaw kay Sophia Angel Tanalion, Arlen Villalobos, watching live sa Pontevedra with love. Kay Ana Sinoro, Merry Christmas kuno. Advance Happy New Year. Sige. Good morning man. Dira kay Mihares Merina. Good morning. Pwede ka pangayo bulig kung sino man nakapulot sa itom nga wallet, nahulog o nabilin sa taksi. Uy, nabilin kuno sa taksi, may unod nga ID, nagapangalan kay Russell J. Lostria Mihares. Please ibalik or contact sa cell number 09561381616. Abi iuli nyo ina kay importante dira ang mga ID, no? Basi kung sinong nakapulot. Ibalik lang ini gani dulong dia sa Aksyon Radio Bacolod kay kami na lang ang mag-facilitate sina nga mauli sa tag-iya. Abi nyo, kung madulaan ka sa kabudlay ay, madulaan ka sa mga wallet nga may mga ID, sos, kabudlay. Labi na gid kung may mga ATM card bala, iuli nyo man. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami nila ni Hulagay, kag Nanay Banjilin, sang Purok Gaisano, Barangay Alihe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50
52 na. Baw. Nadaog ang sobra isa kagatos sa loto pero ang 470 milyones daw mailahaw. Dugay-dugaya. Ulat kamo kay waragwag ta mga resulta sang loto. Damo ang nagahandom nga bisan paano maka-jackpot man. Ay, lahog-lahog imo yung dason nga bula mag 500 milyones sos. Kapalang dulong panulok mo na. Kay Mario Olvido Aquisa nga pita monitor ko niya sa Hacienda Lugway. Tamyaw kong mapisan ka mga barangay Tanod sang barangay Balaring. Nelson Roldan sang Purok Takas, barangay Balaring, Silay City. Muna ya, mapisan nga mga barangay Tanod. Ang amon to sa Patriao, kahapon aga pa may kinawatan na sa inabaligyaan ni Noelda, tupad na mun balay. Agaya, araman tagiya si Noel araman, gahimos galing sang iyabla mga baligya. Ano man niya nga, wala guro malak ang pirtahan sang iyang tiyangge sa Little Groceria. Sos, sinulod sa kawatan, urot kinang binta. Hamak mo adlaw, di ka kita na yaman. Porteso sa mga subdivision, halong kita. Basta gani nga daw may hindi amo, kag daw hindi tagadira sa inyo, kag kung may security guard, abe, iparikisa da yun. Pamangkutada yun nga ari ka di, anong tuyo mo, sinong kantuan mo, para sigurado. Budlay na, samon da, tumangan balay, may gapungko nga bata mo sa gurong kawatan, kayang description, amugid. Gabantay siya nga kung hindi mo malak ang gate mo, disgrasya kagid. Bao, puerte. Ti-enjoy to siya. Amak mo ang kinabudlayan sang ni Noel, yung negosyo gani. Tapos kawaton mo lang ya. Di kakita. Bao ko nadakpan siya gapon, nga nagdalagan, bao tani, di hamak naman nga bukol ang naangko niya. Berting kawatano. Mga budlay ka, kawatlon lang nila. Hindi sila kabalo mga budlay. Ang kinabudlayan mo ya, amo iyang ilang hingabuton, kag amo ila panilagan, di kakita mga tao nga mo niman. Kadlag ko lawas tamaran. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik ako pagkatapos ini. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Di matuod nga masaka linibo naman ang iguon sang COVID pagkatapos sang Pasko kag subuman bulag tuig. Hindi lang kita magkumpiyansa tuod basi bala sa mga tilipon-tipon sa gwa hindi lang magkumpiyansa gamit gin sang face mask kay kabudlay. Te subong gani gabatyag ng lawas tao, gabatyag na tutunlan ta, gabatyag ng kalawasan ta, daw medyo ginaubo na, may sipon trangkaso, kag iban pa. Kambyo klima. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Bati tsansa na ni. Kay mabugnaw ang panahon, kapi-kapi kita. Ang aton rekomendasyon, Dr. Alfred's Green Coffee. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta. Kag maglikaw sa iban. Report sa pursa sa aton kapulisan, Bacolod City Police Office magapatukod sang Special Investigation Task Group agod mapadasig ang investigasyon sa kamatayon sang Noneco General Manager. Police Balita. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ang pinaka-latest development sa kaso kapagpatay sa General Manager sang Noneco nga si Attorney Danny Pondivilla. Sa pinakauli ka development, Action Fred, negatibo sa parapen test. Si Jubel Aguilar nga Executive Secretary at the same time Chief HR sang Noneco. Kag Dexter Incarques nga Presidente sang Noneco Union. Ini matapos kay paidalom sa parapen test ang duwa sa pangabayman sang hepe sa Police Station number 2 nga si Police Lieutenant Junito Pastrana. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Partier nga wala ina nagkapatimaan
naman nga natapos ng investigasyon sa duwa, kaging klaro nga magapadayon ini api siya pa nga negatibo sila sa paraffin test. Bangod sini, nagapati si Martir Action Fred nga posible ang nagtiro kay Attorney Pondimilla yara mismo sa sulod sa iya sasakyan sa matabo ang insidente. Nagapati si Martir Action Fred nga masulbar nila ang kaso sa papatay kay Attorney Pondimilla matapos kini sila ang magapatukod sang Special Investigation Task Force o kon CITG agon mapadasig ang investigasyon. We will be forming a special investigation task group para mapadalman na pagit. It will be headed by me, of course, no? Involved din siya sa tanan nga aton investigator, CITG, Crime Lab, karang units sa PNP and other government agencies which nag-conduct man also sa investigation ng Republic. Siguro na siguro by today, mag-convene na siguro kami. Ginatinguan ta kina sir, no? In fact, very cooperative man ang pamilya. Gabuli kita ato ni para sila permis sa police station 2. Ang ginamon, ang cellphone nga pasulod na to sa crime lab, no, as a cybercrime, in-delete ng mga messages sa mukha din ang isa yun natin. Siguro namon sa cybercrime unit natin, ako yung posibilidad nga ma-recover, ma-retrieve ang na-delete ng mga messages. Siguro makatotok naman kita sa mga lead. Siguro ang hindi matakasiling nga ma-outright kid ma-solve ka but we will do our best para ma-resolve ka rin. Sa atmo side sa Bacolod City Police Office, we will do our very best. No, we will be creating SITG and matutukan tagit. We will assure the family nga tinguan gid naman. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:04 kabay pa. Mas temprano malubad ining kaso nga pagpatay sa General Manager sang Nonico. May pila na ka mga abogado ang pinanglutang ginakondinar ini sang Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter. Mas temprano mas mayo nga tagaan lubad bala ining mga pagpanglutang pagpamatay dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:04. Ang reklamo sa traffic sa Bacolod, natural lang ina kay kahapon portigid. Di kahapon pitsa 23, last hour ini, mga rush hour sa pagbakal sang panglulutuon sa sulod sang balay. Balo ka naman sang Pinoy. Kundi patong katapusan ng mga ginutlo, amo na ang pinarik-parik, amo na nga puwerte kagutok sa salakyan. Maintindihan ta na, holiday season subong. Di karong adlaw pisa 24, base ang tanan nakapangumpra na, mahagan-hagan ang trapiko. Pagka pizza 25, matulutaway na, kay Pasko iban tuyo pa na, kay nagpulaw-pulaw sa pizza 24, so base pa malanga, mahagan-hagan na ang trapiko diri sa siyudad sa Bacolod. Sos, ang iba naton nga mga utod puwerte, nya bawano man nga klase trapiko nga daw hindi na maintindihan. Maintindihan tayo na, sa nasilin ko na holiday season subong. Amo ginaya, ang tanan luyag magwa, ang tanan luyag mamalaklon. Inakon, may unod ang bulsa. Di galing, ang ula unod ng bulsa, hindi man makapagutok sa trapiko, kaya wala man sa lakyan mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:06 na. Good morning kuno sa pamilya Garcia sa Baliwagan, San Enrique. Siling ni Ana Sinoro. Kay Armando Gabang, nga pita, paupuerte niya katugnaw. Amo, kay... sige kay Jere Vergara morning lang, kay Mrs. Carmelita Gonzales Vergara, sang Sunshine Village, siyudad sang Bacolod. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning, Merry Christmas. Nagamonitor live sa Binalbagan. Sumuman kay Rulan Guarino morning, monitor dia sa Paglaom Village Boy Kagnining Guarino. Tamyaw mga chikiting, si Bayesha, Mabirek, Dimi, Mayra, Mara, kag Sky. Good morning. Dira kay ba si Jinky, di alag doon, Merry Christmas. Okay. Kag kay
Mr. Arthur Jeep Villasor, Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season kag tanan nga pamilya halin sa Arizona, USA. Morning mga kuno, Merry Christmas kuno kay Action Eric. Kay Milagros Morales, good morning. Sige, monitor lang ko di. Monitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man ang... This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga impatigayan ang inyong activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya... Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap na kung sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 29-25. Una nga bula, resulta 29 kag 25. Second draw, 6-29. Ikadua nga bula, resulta 6 kag 29. Third draw, 32-37. Ikatatlo nga bula, resulta 32 kag 37. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 114,327,454. Ang jackpot 114,327,454. Isa ang nagdaog. Porte man nga kapalaran ba? Paskwaging nga matutod. 114 milyones jackpot solo. Ari ang kombinasyon. Base ikaw ang nag-jackpot. 11, 21, 1, 12, 17, kag 3. Ang kombinasyon sang 645, solo nga naka-jackpot 11, 21, 1, 12, 17, kag 3. Ari pagid, ang gina-opdan sang tanan 658 ba dako-dako na. Ang jackpot 470,813,166 baw 470,813,166. Wala sa naka-jackpot. Ang masunod sini media milyon na. 500 milyon na ang jackpot sang 658. Lipat ka ni apelyido mo kung maka-jackpot ka. Ari ang kombinasyon. Siling sa amigo ko, niya bisan 5 na lang ka numero. Tibasi pa malanga. Ari ang kombinasyon 40, 51, 35, 31, 17, 50. Kombinasyon
sang 658-40, 51, 35, 31, 27 kag 50. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Morning da. Kay Roger Burgos, tamyaya ko no si Mamaya Winig Diray Burgos ang barangay Canmuros, Binalbagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Kay Nubi Magapan, gamunitor sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Pili Barniso, good morning. Merry Christmas kay Duming, kag Dorothy Barniso, kag Jonas Antulo, gapangapi. Oh, sige. Kay Arlen Anerdes, gamonitor kami dia sa Old Baliwagan, morning gali, nagabarikotot, kay puwerte ang hangin, salamat gid. Nabarikotot ha. Kay Christine Rua, good morning, Merry Christmas. Alin sa Rua family sang Victoria City. Kay Rocky Puentespina, good morning. Monitor kami dia sa Abcasa. Okay. Sa Abcasa for, ano ni siya? Ablasi for Jesus Bacolod. Kay Eddie Laos, good morning. Ari lang may gapon dia ni Nanay Isabel sa Victorias. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Mayo lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Daligid lang sa tanan bala nga mga kaparyentihan, kaabyanan, kakilala ni Dominga Minerva Puentespina, kinapahibalo kamo nga siya napatay sang Disyembre 18. Ang iya bangkay yara dira nahaya sa Ablasa for Jesus Christian Fellowship sa Purok Orchids, Punta Taytay, Bacolod City. Ang iya lubong natalana sa maabot nga Enero 4, alas 2 ang hapon sa Sacred Heart Memorial Park. Ang nagapahibalo sini si Roque Puentespina, ang iya anak. Tupad balay ko ni sa Punta Taytay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa nato. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila.
Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kaya nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss. 34 na may koreksyon diyo si Rocky Puentes Pina, Ables Galinin, no? Ables for Jesus Christian Fellowship. Thank you, Gid. Aber, dire kita. Arang kahon tanaya. Ang report sang aton sini City Hall. Kay Rocky Puentes Pina, thank you, Gid. Dira kay Arlene Cabrillos, good morning, Merry Christmas. Sa mother-in-law ko sa Barangay Minuyan, Murcia, kay Nida Valdivieso, Merry Christmas, Gid. Ang Starlight Ferries nagabiyahe Batangas to Katiklan kada adlaw alas 7:30 sang aga. Merry Christmas everyone from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Report na to, no? Schedule sang satellite registration sa bulan sang Enero, amat-amat na nakumplito sang Comelec Bacolod. Balita Comelec, kalin kay Action Art, Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nagpagawa na sa schedule ang Commission on Elections o Comelec Bacolod. Angot sa natalana pati gayunon nga satellite registration sa masunod nga bulan sang Enero tuig 2023. Sunog kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Cania, inisyal pa lamang inisyalistahan sa malugar nga ilan na nakumpirmar ang venue kag schedule. Dugang panikan niya posible nga sa Enero pa nila magkumpleto ang kapilugan nga schedule sa nga mga aktibidad. Base sa listahan naging paggawa sang Comelec, ang satellite registration o bisa Enero 3 to 5 ang patigayunon sa Ayala Malls Capital Central,
Barangay Granada sa Enero 6, Barangay Alangilan sa Enero 7, BGMP Singkang sa Enero 11, Barangay Handumanan sa Enero 13, Vista Alegre sa Enero 14, SM City Bacolod sa Enero 16, Tubtob 19, Enero 20 sa Sumag, Enero 21 sa Kabug, samtang Robinson's Place naman sa Mandalagan, umpisa Enero 25, 28, 30 kag 31. Ang tanan na schedule sa satellite registration ay mag-umpisa alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37 na kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob. Nimpa Ibanez, Barangay Tangob. Good morning. Sige. Kay Ray Flores Barayuga, mayong agada. Merry Christmas in advance. Sige. Ari anayo, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Kinatinluan niya sining aton lawas. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy, Pang, to kalala na lang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 kasimana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka, Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton, None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. This is my life. This is my life. Okay.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe
sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa, kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa... Balita Kapitulyo. Opor kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Lubos ka ginabi-abi ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, Sandaya Josephine Magwad, Provincial Environment Management Unit Head kag Vinci Raimundo, sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau Negros Occidental, nga nag-courtesy visit sa Provincial Capitol kahapon. Sila ang gina-imbitar bilang mga evaluators sa 2022 local search for the best office o kon hospital compliant with Republic Act 9003 nga ginapatigayon sa Provincial Environment Management Office kon PEMO. Naglikad nga adlaw ginanunsyo sang PEMO ang top 12 nga provincial government offices, department kag hospitals nga compliant sa sading Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Sa December 16 ginpatigayon na ang awarding sa top 12 finalists nga ginpatigayon sa bahin sang Negros Residences, siyudad sang Bacolod. Ang monitoring kag evaluation period ginpatigayon umpisa sadtong Nobyembre 28 tubtob na Siyembre 12 sining tuig 2022. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na pipilalang kablater entre opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Opor kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred nahunong karon sa custodial facility sa police station number 5. Ining lalaki matapos nakuhaan sang gun replica sa atubang sang Angels Burger Barangay Granada diri sa siyudad sa Bacolod. Ang naaresto ang ginkilala kay Carlos de los Santos, 39 anyos kag residente sa Prusay sa amuman nga barangay. Sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay na alarma ang mga pumuluyo nga nagalabay sa lugar ni matapos nga nakitaan si De Los Santos nga gauyat sa nga armas kag gatindog sa atubang mismo sang Angels Burger kag ini siya ang ginreklamo sa mga kapulisan. And during sa pagresponder sa mga kapulisan aksyon na Fred, why di giniya nagpatis police sa baylo, nagresist pa sa ginaresto, pero sa ulihi nagsurrender man siya aksyon na Fred, no? Now nakuha sa iya isa kay De Los Santos ang isa ka gun replica o kon pellet gun kag karon si De Los Santos ang nahunong karon sa police station number 5. Reports ng patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita na inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Advance Merry Christmas para buwas sa mga grupo da kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay Bida Tumbos, kay paring JC Sindico da, kay Roger Aguirre, kay Bibitan, kay Parinik Barca. Kamusta kamo da? Si Paricano Rivera, si Lori Apurado, Sinistor sa Concepcion Talisay, kanday Boy Bala, Dot Sulibin, Monet Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, dira kay Maral, kay Pare Ed Jamson, kag Billy Caro, kay Jimmy Candelario, kag Polding Hipes. Advance Merry Christmas para buwas nga adlaw. Tamyaw kay Bibing, kag Rosa Himuto, natamyaw kamunisunya Baira sang Rosal Takuling. Dira kay Aida Aluna, taga Barangay Granada kuno. Merry Christmas gid. Dira kay Joart Mandaget Tones, good morning.
kay Mary Ann Dioso, patamyaw sa Barangay San Agustin. Merry Christmas, sige. Mayo lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Federal Lending Corporation, kinapahibalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation, isa lang ini sila, nagatanyag sila sang mga masunod. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos niya. Tapos sa mga eskwela. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo.
Biskan, pigado lang kamo ka. Hindi nyo underestimate ang inyong self. Nga, biskan, pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag, kung magsalig lang kamo, kag sige-sige lang kamo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing the Philippine Standard Time, 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.